Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Mainit sa inyo? Aba, may-ari kami sang lugar nga ginakadtuan para magpabugnaw. Kay bisan mainit sa syudad, paglabot mo sa sini nga barangay, mabugnaw. Kag damo ka sang pwede himuon. Maligo sa busay, sa suba, sa resort, maningaon kag madamo pa. Ato ninilagawan sa Sabado sa tripping ni Ruming. Kag gamit ang mga shoebox, ilan na palipay ang linibo na ka mga kabataan sa isa sang Negros. Sa pagpanguna sa isa ka missionary, nagalibot sila sa pila ka mga komunidad, dala ang mga regalo. Ang ilang storya sa sining episode sang Baganihan sa Sunday.